Kag sa Good Vibes, may isa ka isla diri sa Negros nga natagaan sa karon sang matinlo nga power, matinlo nga tubig, pinaagi sa bulig sang private sector. Ang sadto anay madulom nga isla sang Matabas, sang Barangay Molokabok sa Sagay City, ang natagaan sang kasanag. Sa mismo nga adlaw sang pagsaulog sang World Ocean Day, isa ka 25 kilowatt solar power facility kag solar-powered water desalination system ang gin-turn over sang Repower Matabas Project sang Negrosanon Initiative for Climate and Environment, ukon NICE. Pinaagi sa grupo, natagaan sang renewable energy kag matinlo nga ilimnon nga tubig ang isa ka isla sa Sagay City. Ginbutangan sila sang 12 kilowatt nga hybrid solar system nga amo ang nagapadalagan sang water desalination facility, ukon isa ka pasilidad nga naga-convert sang tubig dagat sa ilimnon nga tubig. May ara man sang 8 kilowatt hybrid solar rooftop system para sa eskwelahan kag 5 kilowatt solar system para sa simbahan sa isla. May ara man ini sang battery energy storage, may 70 ka mga solar-powered street lights kag community charging stations. May masobra sa 150 tanan ka mga pamalay sa Matabas ang nagbenepisyo diri, kag ini ang sa karon ila na ginapanag-iyahan.